Naghingyo ang kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court o ICC nga pahanugutan sila nga magdugang sang 108 kadugang nga mga item bilang ebidensya sa iyang kaso. Idugang nila ini sa ilang gamiton sa confirmation of charges hearing nga mag-aumpisa na sa Lunes, Pebrero 23. Sunod sa legal counsel ni Duterte nga si Attorney Nicholas Kaufman, importante ang ila idugang nga mga ebidensya sa patigayunan nga proceedings. Ang ila request suno sa iya ang nag-ugat sa recent disclosures o kung mga ginpang bulgar sang prosecution. Ginrason man sang defense sa nagabutang sa Article 61 sang Rome Statute kung sa diin may kinamatarong ang suspect o kung si Duterte nga magpresentar sang ebidensya sa confirmation of charges antes ipasaka sa trial. Ginpasalig man sang kampo ni Duterte nga wala man sang disbentaha sa prosecution ang ilang request. Pebrero 10 ang ginpasugtan man sang ICC Pre-Trial Chamber 1 ang nauna nga hingyo sang legal team ni Duterte kag hingyo man sang prosecution nga magdugang sa mga ebidensya nga mahimo gamitin o kun gamiton sa proceeding sa kaso ni Duterte nga crimes against humanity. Naka-schedule na ang ICC Pre-Trial Chamber 1 sang confirmation of charges sa 80 anyos nga former president nga mag-aumpisa liwat Pebrero 23 tubto 27. Nagpadala naman sang sulat si Duterte nga nagasiling nga hindi siya magtambong sa hearing bangod wala niya ginakilala ang jurisdiction sang ICC sa iya kag bangod suno sa iya maluya na siya kag tigulang na kag malipatan man gihapon niya kung ano ang hambalan sa mga hearing.